Ngayong hapon sa itong sa mga pinalanggang mga tagpalamati, kag siyempre naman welcome sa Martes ng edisyon sang This is My Life, Agosto 23, tuig 2022. Kamustang Martes nga adlaw, kamustang bugtaw ninyo kainasang aga. Kung nakapanyaga na siyempre sigurado nga nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay na nagasulusandig ang aton dira mga palangga ang mga tagpalamati kay ini ang tion sang pag-relax para nga makakuha naman karon na puwersa nga makakambya siyempre na para naman sa iton tag sa kaobligasyon ilabi na nga ang aton mga estudyante may ara nga naga face to face na may ara nga aral lang sa balay. But anyway, sa pagbalik man sa mga klase, may ara set A, set B, di ba? Sa mga public schools, na may ara TTHS, LTTH, may ara man MWF. Pero ang atong tag sa gidya ka obligasyon, alerto lang taya. Adlaw-adlaw ng tanan sa mga nabilin sa ilatag sa kapuluyan, kag syempre sa mga nagaupod man sa aton sa ilang mga radyo 684 kHz, sa ilang mga ginatrabahuan, aton man pagpangamusta sa inyo ang inyo pagpaniaga. Pa-share naman dyan. Okay lang na siya. Tubtub-tak na alas 3 ka mga lingawon ni Tita Wilma paagi sa programa This is My Life. Aton man pagabasahon sa sini nga hapon ng isa naman kasulat na nga halin sa isa man naton ka palangga nga tagpalamati. Ngang iya sini kaundan sang sulat nahanungod sa iya admirer of may nagapangaluyag sa iya mo na may mga nagapangaluyag sa iya may ara siya ginaduha-duhaan nga daw ginahampang-hampangan lang siya abi baluon tana karon kun may matugda ka mo or masuggest para sa aton letter sender nga dalaga na ara lang aton sa ni text hotline pwede gininyo dira mapadala pati ng inyo mga greetings sa 0963-757-0874 again 0963-757-0874. Sa mga naka-on live naman via Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, hi and hello man dira sa inyo kag kumusta man kumusta man samtang kamo dira nagaupod sa itong tubtub man tak na alas stress may chat room kita dira na opdan ninyo inyo kubus nga lagad si Tita Wilma na sa sinima niya nga hapon para naman sa inyo dira nga mga greetings kag mga opinion karon ara naton chat room pwede nyo lang mapadala kag pagkatapos pakilike kag pakishare naman okay lang na siya Tita Wilma ang inyo naman tag sa zodiac sign para man sa inyo tag sa horoscope bantayan man ninyo ina karon kag pasalamat kita diri iya sa Western Visayas sa isla sang Negros duha ka mga probinsya kun ang paghambalan dalagan man sang panahon bisan tuon naga-experience kita sa pagbagusbos ng hangin, gulpi-gulpi man nga pagtupa sa unahan tungod sining bagyo nga si Florita, pasalamat kita bisan paano, pero maghinay-hinay kag maghalong-halong kita sa gihapon, di ba? Kung bagyo ang paghahambalan. Kay ti ang update sang aton Weather Bureau ang pag-asa mas pagid nga nagbaskog mas pagid siya nga nagbaskog kag naglandfall dito sa Maconacon, Isabela. Kag base man sa advisory sang pag-asa kaina mga alas 11 ang paghulag sang bagyo ara sa aminhan na katundan nga direksyon sa kada sigon nga 20 kilometro por ora. Kag ang kunman sang bagyo ang puwersa sang hangin nga 110 km por ora kag pagmadlos nga nagalabot naman sa 150 km por ora. Di syempre tungod ini siya mabaskog na nabatak man sa karon ang tropical cyclone wind signal number 3 sa bahin sang northern portion sang Ilocos Norte kag nabatak naman ang tropical cyclone wind signal number 2 sa nabilin nga bahin sa Babuyan Islands nabilin man nga bahin sa Isabela, Quirino, northern kag eastern portions ng Nueva Vizcaya.
Na. Kag ang tropical cyclone wind signal number 1 ginbatak man sa may Batanes kag subong man sa nabilin nga bahin sang Nueva Vizcaya, iban pa nga parte sang Benguet sa La Union, eastern portion sa Pangasinan, kag subong man northern portion sang Tarlac. Ti buwas naman sa aga ginasaligan nga si Baguio Florita ara na sa bisinidad sang Basco, Batanes. Kag ginabasaligan man nga magagwain ni sa Philippine Area of Responsibility sa maabot iya nga Biyernes, Agosto 26. Hindi tanagin man inaya malikawan ang mabagyuhanon maulanon ng tun nga panahon gani kinahanglan lang gid naton sa gihapon ilabi na kun may mga estudyante kita nga kinahanglan proteksyonan man naton kag alalayan. Ha hindi ginaton iya pagkalimtan dira ang aton man mga kabataan. Okay, 1:51 Action Radio Philippine Standard Time kadtuan anay neton ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa nagyutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa disin
madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Okay, sa mga line ato na no? Sa mga naka-online naton dira pa si Plata naton Tito Wilma, Bibi Gregorio Yulo, good afternoon. Salamat gid sa imo Ma'am Ana Sinoro. Yes, salamat man sa imo. Salamat sa big heart ginsend mo kay Tito Wilma. Novi, yes, kay Novi magapan mayong hapon Tito We. Ga-monitor lang di sa may barangay Pandanon DSB through transistor radio. Ara lang siya gali sa may radio, no? Novi magapan. So, salamat gid. Kag mayong hapon man dira na kay Teresa Nathan. Mayong hapon sa imo, Tita Wilma. God bless you. Likewise, Ma'am Teresa. Melvin Peñafiel, mayong hapon. Salamat gid sa imo. At hello, Tita Wilma, mayong hapon. Ari lang kami di aga monitor sa Barangay Hall, sa Barangay Sumag. Ginagreet ko akong mga office mates. Labi na gid ang mga Marites. Thank you, Tita We. Yes, hi and hello sa mga Marites dito sa Barangay Hall, sa Barangay Sumag. Ginatamyaw gika mo ni Ms. Rhea May Nasis. Hello, Ma'am Jinky Realegdon. Good afternoon. Ginatamyaw man ni Ma'am Jinky. Siyempre, ang tanan-tanan niya. Welcome back from your weekend escapade. Yes, Mom, thank you so much. We're safe and sound, na? And we thank God good sa paghatag sa amon sa nga among break. We enjoy so much. We've enjoyed good, na? Please greet sa ilan ni Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo and Doc Mayo, Noel Amar, Alma Olegon, Christine Manalo, and all my family dira sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Yes, Mom, thank you for the love and the prayers nga ginpadala mo sa amon diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Sir Rufino Eregabino, mayong hapon, salamat gid. Yes, Barky Tribe. Happy lesson nilang kay Barry Yulo, kay Norbing Galicia and Gina Galicia, nga always gid nagapamati. Na Joel Burdon, Tita Welms, monitor lang kami di sa may Purok Kubay, Barangay Villamonte. Mayong hapon lang na Joel Burdon, salamat gid. Salamat ko na Tita. Please like and share. Yes, thank you kid. Kung ginlalike kag share, alipay ginas si Tita Wilma. Melly Oligo, Sir Melly Oligo, good afternoon ko no halin kay Ma'am Ana Sinoro, kay Dennis Tabiano, kay Sarah Maysis, kay Beck Jo Casen Floor, diday kag best Jo nga inlo, sa inlo kay Maris, relax na. Okay, relax lang kamuda, na? Tawi ga monitor gid ko permi diri sa La Carlota sa mga utod ko sa Legranha, mga Pilar family. Ga monitor gid sila. Inday Sarah Reyes, madamo gid nga salamat. Hello, good afternoon Tito Wet. Sa everyday kong adlantaw kag pamati sa imo naga-blooming ka. Wow, thank you gid. Ma'am Julie Melitado Patrimonio, thanks for the prayer gid ma'am ha. I-share ko lang akon lunch laswa kag prito nga isda. Thanks a lot and may God bless us all. Yes, amen for that Ma'am Julie. Yes, thank you, Gid. Bawa ka namin sang imo sudan. Kay very healthy and nutritious. Yes, salamat, Gid, sa mga balita mo. At least na-aware kami. Salamat, Gid, Ma'am Ana. Fred Ninya. Yes, Fred Ninya, good afternoon. Salamat, Gid, na? Happy listening kami gihapon. Tawe hello, na? Ara sila gihapon sa Celine Homes. Si Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer, Janida Mercedes Lambert, kay Maricel Salas Alegre. Stay healthy always, Tito and may God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgil Pinda, no, sa inyo man tanan-tanan, Ma'am Ana. Thanks for the prayer and the love. Namyeng Toledo, good afternoon. Ask lang gali si Mister. Kung inaara, kaman nag-drama, kaman kuno. Siling ni Ma'am Julie Militado Patrimonio, ask lang gali si Mister. Kung gamapati kami drama, kung ara kaman or nag-dramatista kaman kuno, ask lang tawe.
kung kisa extra ko na sa ila, pero actually sang una na talent gid man ako na ara gid ako nagaupo dira na, pero ti sa subong naka-extra ko adaw last pa to na kung kisa mabatian yun nag-intraman ko na. Relax lang tawi, I will pray for our safety. Yes ma'am, pa-shout out po watching from Pahanukoy Nami Eng Toledo. Salamat gid nam na on and off. Christine Menyes Villalobos, mayong hapon tituwe. Kay Julfa Caritativo, good afternoon ka, pamatigid kami. Okay? Alas 2 na gali. Well, anyway, okay lang na, no? Aga pamatigid kami, Julfa. Kay Mike John sa Moldy Seva, good afternoon, tituwe. Monitor gig ko diri subong sa Moises Padilla. Tamiyaw ko lang. Okay, sa inyo dira sa may Moises Padilla, especially ka Mike John sa Molde, may damo gid nga salamat. Okay, balikan ta lang kamo karon naman. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi, ga-monitor gid ko diri subong sa Moises Padilla, Tamiyaw kulang sa Molde Seva family. Salamat gid. Mabuhay Action Radio Bacolod. Salamat. Julfa Caritativo, madamo man nga salamat kay gapamati man sila. Okay? Kag dali gid lang kay pasiplatan ko man titawi ang aton sa ni text hotline buhin-buhinan naton bisan gamay-gamay lang antes kita magbasa sa aton sulat. Tita Wilma, maayong hapon. Ari naman kami nagapamati sa imo Tamiyaw ko lang man ng Rosie kay Papa Tony Kaloy Kalaiki kay show
Joby kag Unyok. Naga-monitor gid sila. Thanks gid ta. God bless sa imo. Nagapanamyaw si Daday Cute. Wow, salamat gid. 2919 madamo gid sa imo. Madamo gid salamat sa imo Daday Cute. Maulanon nga hapon Tita Will maga-monitor lang kami diri ni Tita Lorna Traiso, Bibing Ramos Leofel, Mary Grace Crisostomo Tessie Galon kag kay Julieta Nunez kag kay Tatay Teddy Rihida Sr. Thanks and God bless. Salamat man sa imo 4538 in the Rona Rihida Travel. Pamo ka na. Tawe good PM ay top. Warti de bilang ulan sa Mambukal. Wala na ko ta gatulog kun udto kay ganabanyadan nako ti dayon ko lang pusing sa balkon kag maghulat sang imo program. Ay salamat gid na para hindi ko matulugan. Napaki-greet lang uli sang family ko. Ang Balagosa family, Villar family, Alia family, Feria family, si Laila naman ni pamatian ko gid ta. Thanks gid and God bless sa inyo tanan. Okay. Kamusta na lang? Sa suki ko man siya sa okay 7630 madamo gid nga salamat ana. Relax lang dira kay ay may tagabago sa tiyo. Inday Wilma ta pwede pa ko pangayo kupon tagabago sa ti ako. Pwede ka man di ko magkapamashare ka makahingabot pa na kay until September pa inang aton balik ka daog ka Ruleta promo. Diba? Tatay Tony, salamat sa pangagda sa panyagang ang imusudan laswa. Relax, si Tita Wilma magabasa na sa nga itong sulat para karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang sulat kay pagabasahong neton sa sininga paha nga hapon naghalin kay Reina, R-E-I-N-A, Reina. Kay Inday Reina nga nagpadala sang iya sini problema sa iton sini Facebook page. Sa Action Wilma Sugaton, ang iya mensahe nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa ila mga radyo, kag sa tanan nga nagatanaw sa FB Live. Tita kabay nga sa pagbasa mo sang akong sulat, ara ka sa maayo nga kondisyon. Yes, gid. Gina-claim ko gid na. Tawga lang ako kay Reina, 22 years old, taga Bacolod. Tita Wilma, siyempre dalaga, hindi man malikawan, nga may ara kag gid admirer. May ara gid tuod, Tita Wilma, kag may ara gid nga kaisugid mga luyag. Isa na dira si Ariel. Galing ining si Ariel, tita, wala gid ko gusto sa iya, bisan gamay gid lang. Sa duha nga nagapangaluyag nga malapit sa akon, may ara gid ako nga naluyagan, kag plano ko man nga sabton, tita. Si Joe ang iyang ngalan. Ining si Joe, barkada ni Ariel. Pero tita, abi mo, isa ka adlaw, ginhambal sa ako ni Ariel. Muni siya galing sa una, nga wala siya gusto, no? Ginhambal sa ako ni Ariel ang isa ka bagay nga iya na-discover kay Joe. Nabatian niya sa iya sa mga katropa nila
nga ginapustahan nila nga mapasabat ako ni Ariel. Daw hindi man ko magpati, tita, kay siling ko basi ginaguba lang siya ni Ariel tungod amo ining iya karibal sa akon. Daw wala man ako nagapaabot, pero ang pakaisa ko nga si Girlie nagkadto sa akon kag nag-istorya. Ang hambal niya sa akon nga nag-agi lang siya sa diin ara nagatumpok ang mga migo ni Ariel nga nagainom sila. Ang hambal ni Girlie sa akon nga siling ni Ariel, lapit ko na lang siya makuha. Preparar nyo lang ang 3,000 ka pesos kay pierdi na kamo sa pustahanay. Nakibot man ko, Tita Wilma, daw wala ko man ginapamensar. Ginapilit kong kaugalingon ko nga hindi ko magpati, kay basi lain bala ang ila ginaestoryahan. Galing ang unod sang pensar ko, ara gid ang pangduha-duha. Ano ayhan kung tuod gid man ang ginsugid sa akon sang akon pakaisa. Abi mo ta plano ko tani nga sabton ko si Ariel. Pero si Ariel, si Joe, talang iya no? Plano ko man tani nga sabto na si Joe, si Joe, pero ginapunggan ko ang kaugalingon ko tungod pareho gid sang ginsugid sa akon kag sang pakaisa ko. Ano ayhan ang matabo? Pero sa tuod lang, falling ako sa iya, Tita Wilma. Mamati ko sang imo man ihambal na tungod sa akon ginaproblemahan. Salamat gid, Reyna. Naglingin ang ulo ko sa imo, Reyna. Okay, inday, Reyna, na mayong hapon sa imo, kag salamat gid. Amo ginabasta gwapa ka, kag charming ka, di ba la? Tapos, ang imo pa sex appeal, very strong. Tida mo gina yung ma-attract sa imo, di ba? Na klaruhon naton ang mga lalaki nga nagapangaluyag sa imo. Kay suno sa imo ang hambal mo sa first part na nga ti sa mga nagapangaluyag sa imo ang masupog gid bal masiling naton masupog amo nang siling mo di nga maiso gid ya si Ariel, nasa siling mo, si Ariel. Pero ihambal mo, wala ka gusto sa iya. No? Kag ang pinakamalapit nga mga nagapangaluyag sa imo, si Joe nga naluyagan mo. Na, kag plano mo na nga sabton. Galing, inaklaruhon ko lang, galing ini si Ariel nga ini, nga wala ka gusto sa iya, may gin-report sa imo. Nga suno sa iya, ginapustahan kanila, no? Ginapustahan kanila ni Joe sa iya mga barkada. Ti ina nga issue, inang si Joe nga among naluyagan mo, kag ina nga issue, nabatian pagit sang pakaisa mo nga babae, sang maglabay siya, nga wala nila nabatyagan, nga naglabay si Girlie nga pakaisa mo. Kag amo man ang iya nabatian nga ang pustahanay gali nila ni Joe sa ila kabarkada nga kung mapasabat ikaw 3,000 pesos tingin na papreparar niya ikaw tinagalibog ang ulo sang girl, di ba la? Mga palangga naton nga mga tagpalamati nagalibog ang ulo ni Inday Reyna kay nga ang kumbaga ang marites si Ariel mo tindi niya type ang iya nagustuhan si Joe. Pero amo na siling nga ginapustahan, dugin pustahan bala nila nga kung mapasabat, yes, daog siya, 3,000 pesos.
Ti gusto niya man konfirmahon karon kay ginsugid man sang iya pagkaisa nga babayi nga amo daw amo nang iya nabatian tigin taod-taod jaman nagsanto ang istorya karon dia nagsanto ang istorya kag siyempre masakit sa imo kaysa duha ka lalaki nga malapit sa imo nga nagapangaluyag magluwas pagid sa iban pa ang gusto mo amo paya ang nagagwa nga daw ginahampangan niya ang imo love na ti medyo masakit-sakit na ti karon nagalibog ang ulo mo kung batunon mo siya or hindi nagaduha-duha ikaw kay ti daw ara ka siling mo falling ka na mo na bot silingon ara ka na bala sa part nga sa diin nga about to accept him na mga di ka budlay. Hindi yaday ko na ko lang simple lang baldi titaw. Hindi pagsabta sakit agi lang na daw mo lang na. Sa into-intuon ka tapos enjoy sa barkada niya. Masiling na di ba? Maigo lang dang iban pero tuod na. Ate, kung di believe na ka mo, perdi ka mo, napasabat ko na siya, nobya ko na siya, daw amo sina. May ara gin man nga mga lalaki nga amo sina. Pero hindi tanan nga mga lalaki amo sina, di ba? Kag kun aton isa-isahon ang mga hitabo, ang pag-report, ang pagmarites sa imo ni Ariel, kag ang ginsugid sa imo ni Girlie nga pagkaisa mo, kung itaod-taod mo bala nagasanto, di ba? Nagasanto na kung ako lang guro, hindi ka man guro pag papatihon ni Girlie kung sala man ang iya nga ginsugid sa imo, kay do nagagwa bala inday Reyna, no? Nga ang concern sa imo pa kaisa-isa ara gid sa imo. Hindi siya gusto nga biktimahon ka mo, na? That's why nga ginsugid niya sa imo ang nabatian niya, na? Gani hindi pagpapatiha ang imo kaugalingon nga butig ang tanan. Why kada iday pierdihon kung patihan mo na? Mapierdi ka gid kung pasugtan mong balatyagon mo sa pihak sang klaro pa sa silak sang adlaw ang nagakatabo, no? Amo na siling naton bala nga hindi ka magpabulag-bulag sa kamatuoran. Kay kung magpabulag-bulag ikaw gid ang makaluluoy sa balatya sa palaabuton. Hindi ka magpabulag-bulag. Kung nagapangibabaw ang balityagon mo tungod sang imo sinikaluyag sa iya, tandaan mo lang girl, ang aton heart ari bala sa dalom, ang aton utok ari sa ibabaw. Hindi man buot silingon nga ipangibabaw nato ng aton paminsaron sang sa aton sini balatyagon, pero hindi kita magpaulipon sa aton balatyagon. Kung may mga hitabo pareho sina. Kinanglan binagbinagon mo, kag kinanglan bulubalansihon mo man. Gamita ang utok mo sa nabatsyagan mo. Ti kon carry mo, nga magpaintulin sa iya go. Sa ulihi, wala ikaw basulon kung matuod ang ginhambal ni Ariel, kag ang ginistorya sang imo pakaisa sa imo, ikaw na lang isang magtalangison. Kay ti nagpabatsyag kag nagpabalugid sila sang ila concern sa imo, pero ginbali wala mo sa ngalan sang paghigugma. Inaiya kung sundon mo ged. Imo na desisyon kay sa ulihi wala ikaw sang basulon. Kay for sure hindi ka man guro pag into-intuon ni Girlie kundi tuod din na ang amambal ko lang hindi ka magpabulag-bulag sa imo na batyagan. Kinahanglan at tubangon mo ang kamatuoran. Masakit man tungod na in love ka na sa iya nga wala mo pa siya nabaton, pero at tubangang realidad nga hindi siya nagakadapat nimo nga patungdan sang imo panahon kag sang imo balatyagon. Tandaan mo babae ka nga bugalon, makasiling ka bugalon kay ti dalagang-dalaga kaya, no? Kag hindi ka dala-dala kag magpaulipon sa mga matamis nga mga tinaga sinang nagapangaluyag sa imo nga naluyag ka na nga ay manug intulin gali. Ti gusto mo mangin victim of love? Siyempre hindi. No, something carry mo pa, matolerar mo pang nabatsyagan mo nga sakiton ka, himoa. Hindi ka gid magpadalom dira. Kay baw kasakit-sakit bala na tunto. Sorry.
Sorry. Hindi ka tituod, tuod ginmang katunto sa iya. Baylo ya ka sa ginpustaya ka sa 3,000 ka pesos. Dito pareho lang na bala Inday Reyna nga Tita Wilma, ginahampangan niya upod sang iya barkada ang isa ka babae pareho mo. Di ka nami manapamatian. Masiling, ay ti ko na mo gwapa, gigugili ka mo na. No, hindi. Masiling sila, ay amo ka na gali kahapos. Kwaon, di bala? Gani ko na ko ikaw, kung ako ikaw na hindi sila pag-uyangi sang imo panahon. Mga lalaki nga pareho sina, nga abi mo anay dapat patungdan naton sang panahon kag himuon naton nga boyfriend ay masiling lang nga himuon ka pangkarsada nga beauty ni di bala kay gwapa matahom pagkinis ang kutis maalam ti ina pangkarsada pagkatapos gali behind sina wala ka kabalo lain ang tuyo sang tunto niya na man kun may balako lang sa tuwe no kag makita lang na naton balbalon ta na siya pero hindi day amo lang na kasimple kung gusto mo pagin nga mangin klaro ang tanan kung masakit para sa imo kay naintindihan ko gid kung ano kasakit ang mapaslawan sa ginatawag nga paghigugma ara lang siya na ako yan ko na sa tanan nga nagakatabo sa kabuhi ta ara lang na siya ya Masaya, Lord, sakit man ba? Paamo ni, ginhampang-hampangan lang ang love ko. Mayo lang gani, kay wala ko pa siya nabaton. Sakit man, pero antuson ko ni nga kasakit. Samtang, hindi pa siya naging kabahin sa love life ko. Okay lang na, Lord. Siguro tagaan mo man ko sang mas deserving nga lalaki nga patungdan ko sang akong time kag love sa ulihi. Okay lang batunon ko na lang di bala himuan na pati ka lang na sa ila hindi pag uyangi ang imo sini panahon 22 years old siguro graduate na ikaw sa college or graduating pa focus kaya sa imo nga goal in life focus ka da ang mga heartaches maligad lang na makakita kapag inaasang mas deserving nga lalaki or makita mo si Mr. Right someday sa husto nga oras kag sa husto nga panahon. Di ba Tita We? Ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo Inday Reyna kagaway pa nga nathagan man ikaw. Hindi ka lang magpaulipon sa imo balatyagon. Tuod na. Kay matunulaga ginang luha mo sa ulihi na mayo lang kung nagsala si Tita Wilma kung nag-insakto gani kay insakto ang ginsugid sa imo sang isa sa nagapangaluyag sa imo kag report sang imo sini pa kaisa nga si Girlie ti sino abi mahibi sila hindi maunong sila pero ikaw ang mas makaluluoy. Hindi na napaghulata nga punto. Saliwat, salamat gid sa imo, sa aton dira nga mga kabataan, sa mga may nobyo, sa mga may suitors, kag sa mga manugpangaluyag, siguruhan nyo lang. Kung magpangaluyag ka mo, husto ang ginahimo ninyo. Kag bala nagakadapat siya patungdan sa inyo love kag time. Boy or girl man, kinahanglan, hinay-hinay lang. Hindi malain nga magnobya or magnobyo sa early stage, importante kabalo ikaw sang imo mga priorities sa imo kabuhi. Especially kung nag-eskwela pa ikaw. Kag kung may nobya kag nobyo na, kinahanglan kabaluman ka mo sang inyo, ginatawag bala nga mga limitations na. Okay, sa mga istorya ninyo sa kabuhi, kabahin sa inyo kabuhi, kinti kabuhi, naton damo ni sa chapters mo. Bisan isa lang ka chapter sa inyo kabuhi, ngal gusto ninyo i-share diri sa This Is My Life, malipayon man, masadya man, or masubo man, nakahatag man sa inyo leksyon or inspirasyon or nakahatag problema, yes, pwede ninyo ma-share diri sa This Is My Life. Ipadala ninyo diri. Pwede ninyo masulat kag ipadala sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo ma-drop by diri kung magkapabacolod ka mo or makapa-downtown ka mo, di ba la? Kay malapit malang kag alagyan malang. Or if not, pinakamahapos sa nahambalan ni Tita Wilma tag sa ginaiya kahapon.
Na? Kung may Facebook account ikaw, pwede mo ina ma-send sa aton. Pangitaon mo lang ang Facebook page ni Tita Wilma, Action Wilma Sugaton. Na pag-open mo na mayara na da send message, pwede ka na da ka type kag ipadala. Kaya ako mo lang na makabasa, na wala na sang iban, kay ma-appear na iya sa akong messenger, na pwede mo mahinago imo ngalan, ang imo lugar. Kag kung daw bulubadlay pagit sa personal account ko, pwede gid ko, di ba? Sa personal account ni Tita Wilma, Wilma Antupinas Sugaton. Okay? Alas 2:24 na Action Radio, Philippine Standard Time. Silingan ni Ma'am Virgil. Agree gid ko tawi sa mataho mga advices sa sender. Sakto gina. Sakto na. Salamat sa mga nagakompormi na ay siling naman ni Ma'am sa sender, day bata ka pa, hindi ka anay magpadala-dala. Madamo pa na kag angay muon mo pangamuyong hatagan ka sang isa ka lalaki nga maayo kag paragid sa imo, hindi magdali kay bata ka pa, ha? Okay, kinanglan ko no pangamuyuan mo gid hambal ni Ma'am Ana Sinoro, di ba la? Amo lang na imam ka simple. Okay, karon kong pabalik ni Tita Wilma na sa aton mga textures. Pwede gid ina no ma-share ninyo sa aton text hotline. Basahon man ina ni Tita Wilma. Relax lang kay pagbalik ko karon, mga opinion ninyo, kag syempre aton man tag sa ka zodiac sign para sa aton tag sa ka horoscope. Ang buhay ay masaya pag ang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope. Okay. Hello, Arcel Floor. Hello, Ma'am Wilma. Good afternoon. God bless. Salamat kid sa imo, Ana. Marley Gonzaga, mayong hapon sa imo tawi. Monitor lang ko di God bless. Okay, salamat kid. Maricel Salas Alegre, mayong hapon. Thank you. Mama Virgie, Abagin Great, yeah. Maricel Salas Alegre, salamat kid, na? Kag, ngayong hapon, tawi monitor lang diri sa Talisay. Mary Joy Victorino Flores Macawili. Good afternoon. Salamat gid sa imo. Good afternoon, Ma'am Welms. Pag-greet family Kilantang. Samantha Cian Clark from 5th Street Progreso, Binalbagan. Insakto na kay Cian Clark, na Samantha kay Cian Clark. Dira sa may 5th District sa Progreso sa may Binalbagan mayong hapon. Rosaleo de los Reyes. May damo gid nga salamat. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet belated happy birthday yesterday to Reverend Father Ernie Larida. Thank you, good, and God bless you and your family circle. Ma'am Wilma, more power to ARB at 53. Yes, Ma'am Elizabeth, thank you, good. Thanks for the prayer and for the love, the kiss, and the flowers you sent to Action Radio Bacolod family. Okay. Martin Aliling, kamusta? Mayong hapon lang da sa imo. Baw nga mga anak. Do pila ka, wala ko ka, sa imo, no? Sir Martin Aliling, thank you, good. Dira sa Pandanon Silo sa may Purok Paradahan, ara sila ga pamatigid permi na mayong hapon lang da sa imo, sa inyo, especially kay Neda Paslon. Salamat gid. Okay, salamat gid sa inyo. Doy Arthur, mayong hapon. Salamat gid. Dira sa Pontevedra, kay Malya sa Baliwagan, nagapamatigid. Mayong hapon lang ko halin kay Inday Arlene Anerdes. Inday Homa Lumina, good afternoon. Kamusta na ikaw? Gasmile man si Inday Homa Lumina. Kag of course, araman si Ma'am Inday Blaza. Good afternoon sa imo, Ma'am Inday Blaza. Monitor ko di subong sa Moises Padilla. Tamyaw ko lang sa Moldy Family, Silva Family. Salamat gid. Mabuhay Action Radio Bacolod. On and off gid siya ko, no? Ma'am, thank you gid, ha? Okay. Okay na siya, nay. Karon naman balikan ko, ha? Thank you gid.
Number 1. Thank you for spreading the news. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod, Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod, Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Of course, kadtuan tabilaan na yung aton sa ni text hotline kay mamati manta. Ay may mag-comment padigali o. Si Inday Merly mag-comment siya. Sa liya mag-comment lang ko tawi sa sender kung ako sa iya hindi siya kay masakitan gid siya sa ulihi. Naka-relate ako sina sa manghod ko. May nangaluyag galing may nabatian ko nga pauna daw sila pasabat do sila pa ginhambalan. Ginambalan ko gidto nga pangaluyag kag wala na nagbalik pa. Oh, ara, isa pa lang nakarelate. Ay nga mga anak mo. Hello, Real Gomez. May hapon Tita We, paano kakuha sa kupon? Real Gomez. Ari ko ga-monitor sa sikat na buhol. Always keep safe. More power to your program. This is my life. Oh, my dear. Real Gomez. Oh, kalayo-layo sa imo dira sa buhol. Keep on listening na lang diri sa amon sa Action Radio Bacolod. Pasalamat lang kami na sa imo man handom nga mag-participate sa dakop kada og karulata promo. Kay tama si imo klapit pa mo na lang da. Relax na lang ka mag-enjoy. Salamat gid ha. Okay, di naman sa may purok may gugmaon barangay Tangob kay April Joy Gaston. Kamusta ikaw Inday? Na kay Rosini Santia Luxin. Oh, Ma'am Ana Zinoro, salamat gid sila ko dako mo nga pula-pula nga heart pa mo kana. Hambal naman ni 1780. Good PM sa sender punggi ang imo balatyagon day. Dapat klaruhon mo na kay dako ina nga di na to. Dako ina nga problema. Likawi sila nga duha. Kay kon matabo ikaw makaluluoy. Samtang wala pa sang natabo, likawi ana ina. Agi lang na ang sakit, no? Agi lang na ang sakit, di na to siya, kay wala pa man kamo kasugod relasyon. May mga lalaki nga amo sinaday, damo pa sang mag-aabot sa imo. God bless, magpangamuyo kagin, huben ka pa. Vmar Nisang, La Carlota. 1780, may damo gin nga salamat sa imo. Okay? Yes. Tita Wilma, ginatamyaw ko lang ang mga taga-Mandayaw, 4, Evangelical, sa La Castilla, nagapamatigin now. Hi and hello. Halini na ka 5653, madamo gin nga salamat sa inyo. Baw ka nami lang, no? Agree gid ko sa imo advice Tita Wilma. Good afternoon. Hambal ni 5198. Tihamakon mo na. Tita We are listening from Barangay Salong or Salong, Kabangkalan City 6324. May damo gid nga salamat. Wala ka pa experience sa patagsang paghigugma. Silang na 82 to 20 sila niya. Wala ka pa experience sa patagsang paghigugma. Maayo ang ginhimo mo nga nagpangayo ka advice kay Tawe. Dapat prinsipyo ang basihan mo, hindi ang feeling mo. Dapat ang lalaki may obra kag desidido. Ang lalaki sa imo amo na ang tunan mo ngay gugmaon. Tatay Tony, kita mo na si Tatay Tony na ginanaghatag sa iyang advice para sa imo Inday Reyna. Tatay Tony 8220, madamo gid nga salamat sa imo. Siling naman ni 2306, pabay ida sila nga magpustahan nay wala gina sila luyag sa imo. Pangita ka sang lalaki nga may respeto sa babae. 2306, dira ko ya saludo. Dalayawon ang mga lalaki nga nagapakita sang pagrespeto sa babae nga ilan na luyagan. Ay mga lalaki, tandaan nyo ya kami nga mga babae, wala kami gintugas ang Ginoo para inyo hampang-hampangan lang. Kami ginkuha sa idalom sang inyo gusok, sa idalom sang nawala nga bahin sang inyo dughan, sa idalom sang inyo heart nga amo nagabatyag sang gugma nga kami dapat ninyo palanggaon kag dapat ninyo ati panon ara na naman siya hindi bala mga kababaihan. Yes, basiling ni
4972. Tawe, good PM, musta? Enjoy kagid sa Boracay from Lucy Udtuhan sa Central Bago City. Yes, my dear. Enjoy gid si Tita Wi sa Boracay. Sa trip namon to Boracay, enjoy gid ko. Ha? Dida ka ba na makasiling nga hindi mabakal or hindi mabusilan or hindi matupungan sang kwartang kalipay nga nabatyagan ko tungod sa mga experiences ko. Hindi ko na isa-isa sa inyo, na? Alas 2:39, Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, sa ito na mga celebrators for today. Happy birthday. Ina sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Dira sa may Villa Lucasan, Villa Lucasan, Tita Wilma, hindi gali, ano na, Villamar? Yes, dira sa Villamar sa Barangay Estefania. Yes, happy birthday kay Inday Dinzel de la Piña. Na, Inday Dinzel, happy birthday to you. Syempre, halin kay loving husband mo, Nunoy, kay Tito We, halin man diri sa amon. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa Action Radio Bacolod. Happy birthday Inday Denzel. Kag belated happy birthday kay Father Ernie Larida kahapon nga adlaw. Father, greetings nalin kay Ma'am Elizabeth Gumala, ha, kagalin man kay Tewe, kag dili man sa amon sa Action Radio family. Okay? Yes, Tita Wilma, magluwas sa birthday. Ay, happy birthday, birth month. Ay, happy birthday, birth month. Happy birth month. Pamo na lang na happy birth month. And Ella, happy birth month. Amo gina basta ginapalangga, ya ginatamyaw. Na hindi Ella, no? Happy birth month. Hindi happy monthsary. Ay na naman si Tita Wilma. Happy monthsary. Inday Ella. Amo na basta ginapalangga ka, syempre tamyawon. Ha? Okay na, alas 2:40, Action Radio, Philippine Standard Time. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Bantayin ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign. Diba, Barky Tribe? Yes. Unahon neton ang zodiac sign nga Virgo. Kay Virgo na subong. Ang mga Virgo na tawo, ano tawe? Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Sa mga Virgo, pamatii, may good news. Anong good news? About legal matters galing, na? May good news sa legal matters. Kaya nga, daw nagaugyon ka, nagadampigid sa inyo ang desisyon sang fiscal. Kung may ara kaso na, kag ang imo naman plano or inyo plano nga business trip sa abroad, daw madayon ina siya. At kung may ara, pero kung why, diri na lang tayo nga mga Virgonian, diri na lang kamo iya himakas, no? Mga maswerte nga mga numero sa mga Virgonian, 12, 52, 38, kag 43, pink is your lucky color. Kaya tuwa na ito ng zodiac sign nga Libra. Yes, Libra. Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Bow. Libra, suno sa inyo horoscope, kabaskugid sang imo or sang inyo third eye. Nga may third eye ikaw, Libra, or kamo nga mga Libra niyan. Kag ma-experiensyahan mo or ninyo karon nga adlaw ang state of serendipity. Sa inyo ba kapalaran na kag may maabot nga tao nga makabuligid sa inyo. Sino ina? Mga maswerte nga mga numero sa mga Libra, 19, 27, 52, kag 43. Apple red is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ini mga Scorpio, amoy ni mga natao Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ang imo or inyo horoscope nagasiling. Kadalagan ang teamwork. May yeso, basta may teamwork kag nagaugyon ang tanan, yes, kadalagan ginang resulta sina, di bala? Saan naman nga himuon basta may pag-ugyon sa tanan nga mga miyembro successful. Tungod suno sa imo sining nga zodiac sign, 2 heads are better than 1. Agree ka muna? Yes, agree. Gini si Tita Wilma. Kag mga Scorpio or ikaw Scorpio, kung may ara ikaw credit card, hambal sang imo sini horoscope, maghalunggid sa paggamit kag maghinay-hinay, ha?
ikinanglan iplastar mo gid or ibutang mo gid sa budget ang paggasto para hindi ikaw magproblema sa palaabuton sang imo mga balayran. Scorpio 12, 29, 36 kag 49 mga masuwerte nga numero. Lime green is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, amo ini mga natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarius, pamati. Madiskubrihan mo o madiskubrihan ninyong sikreto sang pamilya nga amo magabago sang trend sang imo kabuhi. Isa ka dulumdumon ina sa imo sang una pa. Ano ina man? Maswerte nga mga numero sa mga Sagittarius, 29, 32, 45 kag 51. Blue is your lucky color. Yes, ang mga Capricorn naman, Capricorn, Disyembre 22, tubtubi Enero 19. Horoscope sa mga Capricorn, bisan ang mga idea or mga ideya mo magakontra sa imo. Pero mas maayo gihapon pamatian ina. Kay mas maayo gid may kooperasyon sang sa may argumento or may pagbinais-bais. Nagets mo na, Capricorn? Bisan ang mga idea magakontra sa imo, let's say kung may tinipon-tipon ka mo or may ara ka mo hatagan desisyon, bisan ang mga ideas na nila gakontra sa imo ya idea, mayugid pamatian ina, right, Capricorn? Nami yung gakooperar ang tanan sa maghabag linalisay kag medyo may disgusto na bad na iya. Capricorn, maswerte nga mga numero, 17, 39, 53 kag 48. Your lucky color is raspberry violet. Wow. Maswerte nga mga amo nang imo nga lucky color kadtuay neton ang zodiac sign nga Aquarius. Ara naman siya. Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Yes, Aquarius. Ang imo or ang inyo horoscope nagasiling baw aggressive ikaw subong about sa love life mo. Control yourself lang. Kinahanglan gid. Para magabayan man ikaw sa pagdesisyon sa isa ka pagdesisyon sa isa ka bagay, Aquarius, kinahanglan mga pagkonsulta ka man sa mas nga nakaintyende sa kung ano ina nga bagay nga dapat mo desisyonan para hindi mo paghinulsulan. 13, 39, 52 kag 46 ang mga maswerte nga numero. Butter yellow is your lucky color. Nabatian nato ng tag sa zodiac sign. Una nga bahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope karon iya nga adlaw. Relax lang ka mo dira. Kay Karen Mereflor mayong hapon. Yes, Action Radio is the best kung hambal ni Barky Tribe. Salamat gid sa imo, Bark. Paki-greet happy birthday lang dira sa Sitio Ubo sa San Enrique. Si Mamo Nanette Balinsoy Lupasi. God bless and stay healthy always. At tiway kita. Halin ka Inday April Joy Gaston. Inday Nanette Balinsoy Lupasi. Happy birthday. Araman, kapamati subong kang nagupod sa ito si Tuto Si Tuto Eddie Lau supod man kay Nanay Isabel sa may Victorias. No, Juvie Monaro, salamat man. Tita Wilma watching from Barangay Hagimit, La Carlota, salamat. Keep safe always and God bless. From Raymar Beranyo Lingoste. Okay, relax lang para sa ikaduwang nga bahin sa aton sa mga zodiac sign pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo ni Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, tawi palihog tamyo kay Junjun. Kay Junjun is TL ko no, kay Bilen Zobal, kay gapamati gid sila, si Kurit ni asa siyang Dalumbia 2, Ibi Magalona, salamat gid mayo nga punta, yes 6353, madamo gid nga salamat. Si Johnny Galita, mga yukutan nita callmate girl lang, 25 up, ari akong cellphone number. Okay, sa gusto nga makig-callmate sa iya sa liwat ha, halong lang kag kinanglan kilalahon sang maayo. Wala lang halitay ha. Mag-enjoy lang sa pagpakig-amiga, pagpakig-amigo. Hindi lamang halit sa kabuhi sang iban. Okay, sa gusto makig-friend kay John, ari nga cellphone number 0931-764-4265. Again, 0931-764-4265. Alas 2:57 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, happy birthday. Happy 21st birthday kay Ann Clarice Welas sang Maaw. Ay, Inday Ann Clarice Welas sang Maaw. Happy birthday. Happy 21st birthday to you. From Tiffany Manalili. Okay. Enjoy your big day. Kag diraman sa may barangay Tapi, Kabangkalan City sa Pamilya Herona, mayong hapon sa Chavez family, kag sa Evangelista family. Dira sa Barangay Tapi, Kabangkalan City. Mabawi lang ko ni sa ila, kay damo na ko ni utang sa ila. Dira naman sa may Minuyan Morsha, kay Nanay Julie Imbang, kay Praise Diadem Makilia. Hello, Inday Praise Diadem Makilia. Good afternoon. Salamat gid, no? Nagkita ay ginman kita. Kay Angela
Icole, no? Angela Icole, sang handumanan Angel, thank you gid kamayong hapon. Kag syempre dira man sa may tuyom kawayan kay Marilyn Indoso kag kay Lila Kanya, mayong hapon, kumusta lang dira sa inyo tanan? Madamo gid nga salamat sa padayon ninyo nga pagupod kay Tita Wilma sa This Is My Life, kay Ma'am Cecil Ola Era Pantunial, kag kay Inday Hazel, Angie, na pero bahala na kung magkainano tapuson gid anay ni Tita Wilma ang mga nabilin nga mga zodiac sign para man sa iton tagsaya ka horoscope karon nga adlaw. Di na kita to gani sa Pisces na ta, no? Kadtuan na ito ng Pisces, ang mga natao Pebrero 19 tubtub Marso 20. Pisces, suno sa imo horoscope, hindi mo pagkontrolon ang balatyagon mo. Kag kung tagu-taguon mo ina, anong nabatyagan mo haw? Akig, kung kontrolon mo ang imo balatyagon, magapabilin kag magapadayon nga akig ka ay hindi na iyan nami makahatag pa na balatian sa imo. Mas maayo nga ihayag mo ina o ipautwas mo ina sa iban. Mamati gid ikaw sa maayo kag husto nga panugyan or advice sa imo Pisces. Maswati nga mga numero 23, 39 kag 51. Again, 23, 39, 51 kag 45. Wine red is your lucky color. Yes, Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21 tubtub Abril 19. Ari, ang maayo nga balita para sa mga Aryan, karon nga adlaw, libre ang imo travel invitation pagkadto sa iban nga pungsod. Pero inagali, updan mo ang imo sini kapamilya, either ang imo man hinablos or sino man sa inyo pamilya. 14, 20, 28, kag 42 sa mga masuwati nga numero for shipping is your lucky color. Sa mga Taurus, yes, Taurus, Mayo 20 tubtub Mayo, Abril 20 tubtub Mayo 20. Amo nang inyo iya nga mga petsa, no, mga Taurian. Ang imo friend, Taurus, pamati Mayo, may ara ka friend, nagakinahanglan sang somebody nga handa nga magpamati sa iya kadramahan sa kabuhi. Kung willing ka, himo. Justin 9, 21, 52, kag 43 sa mga maswati nga numero. Ice blue is your lucky color. Juvie Monaras, mayong hapon sa imo. Yes, Tita Wilma. Yeah. Raymar Beranyo Lingoste. Kag kay Teresita Quinto. Okay. Mga Gemini, ay dali lang. Ato na na oras in Punto Lastes, mawili naman ko karon. Ang ato na na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Mga Gemini. Gemini, pamatingin nyo sini horoscope. Ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ara sa highlight ang
interest mo sa partnership. Pero likawan mo lang ang konfrontasyon, ha? Kaghalungan mo man ang imo mga importante nga mga kagamitan. 23, 39, 47, kag 59 mga maswerte nga numero Gemini. Apricot orange is your lucky color. Yes, Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, Cancer, ang imo bala ikasarang sa pagsolbar sang problema. Very excellent gid subong nga adlaw, ha? Kag mabuligan mo man ang imo pareho tungod sang imo mga maayo nga mga advice. Justice Shati 25, 39, kag 54 mga maswerte nga numero. Royal Blue is your lucky color. Kaya tapusan natin yung zodiac sign Leo, ang mga Leo Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang imo abyan, may ara ka friend na baw, magabakasyon siya, balik siya di sa Pilipinas, ha? Kag may ara siya employment nga i-offer sa imo or trabaho nga i-offer sa imo, pero kinahanglan magkonsulta ka gid anay, ha, para mahibaluan mo gid ina sang tulyan. 15, 32, 39, kag 45 mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Para yung karon nga adlaw, Martes, Agosto 23, tuig 2022. Tiunas ang pagpaalam, pasensya sa wala na itong malabutan. But anyway, thank you so much. Ang aton man Bible verse of the day nga mabilin sa inyo alin sa Proverbs chapter 10 verse 1 to 2. The blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it. I can't say goodbye. Was na naman, salamat gid, standby sa matong mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!